Na kita sa tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports First Portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, intensive training sa mga medical kag healthcare frontliner para sa contact tracing patigayunon subong adlaw sa Victoria City Coliseum. Soltero nadakpan sa bypass operation sa siyudad sang Kabankalan. Former Councilor Distrito nagapangabay sa Bacolod CHO nga kung mahimo hindi tuman kalawig ang pagpagwa sang negative result sa mga nagapaswab testing. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Magahulat ang National IETF sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa panawagan nga kakason ang deployment ban sa mga health worker. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, gintalakay na sa mga opisyal sang National IETF ang proposal nga pag-exempt sa nurses kag iban nga medical worker nga may mga kontrata sang Agosto tuig 2020 pero dapat nga konsultahon pa si Presidente Rodrigo Duterte. Hindi nilaluyag pangunahan ang desisyon sang presidente. Sa naibalaan ng mga healthcare workers, may existing employment contract. Marso 8, 2020, ang ginatugutan nga magtrabaho sa iban nga pungsod. Subong nga simana, inaduso ni Labor Secretary Silvestre Billo III ilakip sa exemption sa ban ang nurses kag health worker nga nakapirma sang kontrata Agosto tuig 2020. Dapat wala pagdumili ang pagwa sang nurses sa iban nga pungsod. Ila ina iya kinamatarong. Ila ina desisyon. Ginpaeskwela sila sang ila ginikanan ang handom giman sina nga makagwa sa pungsod. Agod, makabaton man sa nagakaigo nga kompensasyon. Ipaangge dire sa pungsod Pilipinas. Hindi pa makasarang ang pungsod Pilipinas nga maghatag sweldo, nagakaigo nga kompensasyon para sa nurses, doktor dire sa pungsod Pilipinas. Amo ina ko nga nagapinalumba sila gwa ang tuyo sina nga makabaton sang dako nga sweldo makabulig sa ila pamilya. Kag bilang kompensasyon man sa ila sini gin iskwilahan, gin gasto. Hindi nila mabawi na kundi sa pungsod Pilipinas kay masyado kagamay sang sweldo. Ikomparar pila kapilo dito sa iban nga kapungsuran. Kag hindi gidapat pagdidaan o kunpunggan ini mga health worker nga nagapangita greener pasture sa iban nga kapungsuran. Ila ina kinamatarong, wala sang dapat makapugong sa ila. Amo gani nga nag-eskwela inasla sa pagka-doktor kag nurses kay ang una silang handom magwa gyud sa pungsod Pilipinas kay kun diri ka sa pungsod Pilipinas kanugon sang gin-eskwelahan mo nga masyado kanubo sang ginabaton mo nga sweldo. Action Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Morning. Mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Morning. Bilongadak Manwa sang Bacolod. Kamusta? Kamustang panahon? Mabulubugnaw pa? May tulotaliti bala? Pilis ngoon gyapon ang kalangitan. Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado? Kamusta ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod? 54 minutos na nakaligad pagkatapos ang korbyo. Ang aton patrol nagalambiyong na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang kahimtangan sang syudad sa Bacolod. Karon nga kagahon anano ang dalagko nga mga balita. Balita sa patrol. Como Biyernes, anagaman sa patrol subong, of course, kilala ninyo, no? Guwapay natural Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Aksyon Eden. Good morning. Nadugay ka sulod ang good morning ko, how? Basta gasulod okay lang. Good. Amo ni action, Fred. Amalain na kung lagasulod. Kalain, good na. Amo ginang pinakalain action, Fred. Pero thank God it's Friday naman action, Fred. Panibag-o naman nga adlaw nga ato natubangon, especially nga nagpadan sa gihapon ng COVID-19 pandemic. Grabe, nalawig-lawig na action, Fred. Nga adlaw, good morning kita sa COVID-19. Kaga naghahambal nga ti palayo ka lang sa akon kaya hindi ta kaya masarangan give up na ko sa imo, hindi ka lang niya sa akon. Amo na ko action, Fred mo. Pero ti kabay pa nga malagyo na gini siya kag makapoy na sa salibot-libot diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay kahapon action, Fred, nadugangan iya sang 5 kabag-o nga napatay ang sa Negros Occidental bangod naman sa COVID-19. Iniman ang base sa bulletin number 167 sa DOH 6 nga nagapakita nga anom ang bag-o nga napatay sa Region 6. 5 dirigikan sa Negros Occidental kag isa naman ang sa Capiz. Samtang action, Fred, nagdangat man sa 253 ang panibag-o tanan nga COVID-19 case diri sa Region 6. Pinakadamo nga may na-record nga kaso among syudad sang Bacolod nga may 106, ang sunod ang Negros Occidental nga may 53, 45 sa Iloilo, 25 sa probinsya sang Iloilo,
20 naman sa Capiz, duha sa Aklan, kag tag-isa naman Action Fred sa Antique kag Guimaras. 65 naman Action Fred, no, kung 65 ang naka-recover sa masakit, lakip na direng 26 gikan sa syudad sang Bacolod, kag 3 naman ang sa Negros Occidental. So far, Action Fred, amo inang update kagapon nga do kasubo bala pamatian kay ti magid ang gikan diri sa Negros Occidental. Ginahulat-hulat pa kung ano ning background sa mga pasyente gikan man sa mga otoridad naton nga mga officials naton diri naman sa Kapitolyo Provincial. Action Fred, ang palibot sa syudad sang Bacolod, mamag-uhan kagid, especially nga wala iya sang mga nagabinalinsuli na mga nagabiyahe na nga mga depasahero nga salakyan subong nga aga. Kag na-notice, Action Fred, aga pa kita naglabay sa Bacolod City Health Office, nagjutay ang nagalinya Action Fred given nga mga tawo wala sang salakyan pakadto sa CHO unless magsakripisyo naman sila nga maglakat halin sa ila puloy-an o kung sa ila gidatiniran pakadto naman sa CHO. Kalabanan nga to Action Fred, may mga service, may mga motor, may mga tricycle, pero do na buhin-buhinan ang katol sang ulo sa mga taga CHO, mga jutay naman ang mga nagapila sa ila kay madumduman ta. Mga amuni nga inoras Action Fred antes ginpatuma ng MECQ, lambot na sa entrance sang Burgos Public Market ang aton sini nga mga ka-aksyon o kung mga kauturan nga nagalinya na Action Fred. So far, may mga private na Action Fred nga mga salakyan nga biyahe naman subong nga aga, no? Posible may mga temprano pa sila nga mga helikoton. May ara man kalabanan nga mga van Action Fred. Iya naman sang BPO kung call centers nga nagadulong sugat man sa ila sining mga empleyado Action Fred. Kagapon Action Fred, no, nag-apilar ang Sangguniang Panlungsod sa Bacolod sa Seneco, Basiwa, mga telco company kag iban pa nga utility company nga isuspenda nay ang disconnection kasunod sa pagpaidalom sa syudad sa modified ECQ kay ti aprobado naman ini Action Fred nga resolusyon sang SP nga gin-author ni Councilor Simple Distrito kag gin-aprobahan sa virtual session sang konseho kahapon gid lamang. So nasaad sa resolusyon nga bangod nga ang Bacolod sa ara sa idalom sang MECQ kag kalabanan sa mga negosyo magasira kag suspendido man ang public transportation. Kung wala sang negosyo, ang mga tawo wala man sang income para magbayad sang ila sini nga mga balayran. Kag kung mayara gid man sang inugbayad Action Fred, syempre unahon nila ang ila nga mga kinahanglanon Action Fred, no. So amo na usually gani sa iban nga lugar wala mataga comparar ba Action Fred, pero like sa Manila Abi or iban nga lugar, so gamato-mato na yang ila to nga mga utility companies nga nagapahayag nga sige isuspend lang danay mga balayran, pero direti ginunahan man sang aton nga SP ang pagpangabay sa ila para Action Fred hindi man mabulubugatan kay hindi magdugang ang katol sang ulo sang aton sini nga mga kauturan. Action Fred, para naman sa complete nga management sa inyong nga liver detox, observation reports ng Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mayo man na. Kon magsugot ining pila ka mga kompanya katulad sa Seneco, Basiwa, kagiban pa. Kung sa bagay, ang Seneco subong ang serbisyo ya, hindi giman maayo, no?
Nakasunar ka mo nga kung lapit na lang ang suktanay sa siniko. Daw masako ang matay sigay, ha? Isa kadlaw siya, tatlo ya palungon ang suga, gulpi lang ibalik ya. Kung may mga kagamitan ka, gubagid. Amo ng serbisyo subong sang siniko. Ang basiwa, amo man, may mga adlaw nga wala gid tubig. Pulawan mo pa kaangkon ka tubig. Nagdo siling gin privatize, gin sulod ng pila ka mga pag prime water, amo mangyapon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Tiduagid ulugtasan siniko kag basiwa. Suktanay, depende na kung magsugot sila, suktanay madasig. Galing ang serbisyo silingko, law-law gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02 na. Ariho, hindi ka mo magkalipat. Amo niyang pinaka-importante sa tanan nga makapakonsulta ka mo libre. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, kagayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Naton sa Kapitolyo, intensive training sa mga medical kag healthcare frontliners para sa contact tracing, pati gayonon subong adlaw sa Victoria City Coliseum. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Mag-umpisa sa mga adlaw September 11 ang intensive training para sa kapin isakagatos ka mga medical kag healthcare frontliners sa mga local government units sa LGUs sa ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental. Ang katuyuan sa diagod to nga mapaayo pa ang pagpadayon sa contact tracing sa mga naka-close contact sa COVID positive sa mga komunidad. Ining paghahanas o training ang patigayonon sa Victoria City Coliseum kag mga lawig tubtubwas nga adlaw September 12. Ang 3rd District amo ang may pinakadamong nga kaso sa COVID-19 sa 6 ka mga distrito sa Negros Occidental kon COVID-19 na paghahambalan magluwas lamang sa syudad sa Bacolod nga may araman sang damo nga mga kaso. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:10. Mabalik kami. Dugang nga mga isyo, dugang nga balita, pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1-meter rule sa physical distancing, mga mangunguma morning man, isang kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Opda naman sa aton gobyerno, nya temprano pa kamo pamasyar, bisita sa inyong mga minatay sa Nobyembre 1, Tobtob 2. Kay posible, sundon man sang national government ang ginmando ni Mayor Isko Moreno sa Manila nga isira ang tanan nga sementeryo sa Pizza 1, Tobtob 3 para malikawan ang pagdagsa sang tao kag malikawan na paglaptaman sang COVID-19. Tradisyonal ini mo. Halin sa una, ang iba naton nga utod wala pa nagkalatawo amo na ni ang pagbinatasan. Kada Nobyembre 1, All Saints Day, Pizza 2, All Souls Day, gadagsa ang tao sa sementeryo sa pagbisita sa ilang mga pinalangga nga nagtalaliwan. Ang iban siling sa gobyerno pwede next year na lang. Agod nga wala sa kung anuman nga paglapta naman siyang pamalatian. Okay man siguro no ang panugyan. Hindi lang anay kita padulong sa mga sementeryo sa pagbisita sa aton mga minatay. Guro ipangamuyo ta pwede man. Bisan magtilipon-tipon ang pamilya kay man ginahimo man nga daw family reunion mo sa mga pamilya. Ti sulod puluyan lang, sindi kita kandila, ipangamuyo ta ang aton sini mga minatay. Depende na basi sundon man ini sa
bilog naton nga mga kaprobinsyahanan nga ipaiway anay ang pagbisita sa mga minatay sa Nobyembre 1 kag Nobyembre 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tambay. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 57,691,273. Kombinasyon in any order 21, 15, 34, 4, 35, 44. Resulta sang 649 21, 15, 34, 4, 35 kag 44. Sa ilo kita 642, jackpot 5,940,000. Resulta in any order 17, 2, 10, 7, 18, 29. Resulta sang 642, 17, 2, 10, 7, 18 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
tag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, Kagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. CHO nga kun mahimo hindi tuman kalawig ang pagpagwa sang negative result sa mga nagapaswab testing. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. May Action Fred, nagapangabay si former City Councilor Cesar Distrito sa Bacolod City Health Office nga mag-establish sa Action Fred sang protocol nga hindi madugayan ang pag-release sang negative result sa mga tawo nga nagpahidalom sa RT-PCR test o kon swab test. Action Fred, ini kasunod Action Fred nga madamo sang mensahe kag reklamo nga nabaton sa distrito ang sa madugay nga pagwa sang resulta sang mga ginapaydalom sa swab test. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag sang anay konsehal, iya Action Fred naintindihan kag nahangpan nga masako ang Bacolod CHO karon nga mayara sang COVID-19 pandemic kag una nila nga ginapagwa
ang mga positibo nga resulta sang test para makahimo sang nagakaigo nga mga tikang. Pero suno sa anay konsehal, hindi man kuntani pagpadugayon ang pagpagwa sang negative result para mangin matawhay man ang paminsaron sang gintest. Ginehemplo man ni Distrito Action Fred nga mayara man sa mga breadwinner nga gintest pero hindi ka ubra bangod wala pa ang resulta. Isa diri sa suhestyon ni Distrito amo ang pag-hire sang dugang nga staff sa sini nga trabaho kag pag-usaw sang email sa pagpagwa sang result action Fred sa mga barangay o kon sa mga paydalom sa swab test. Kung ara na ang result, ipagwa na, hindi kay nang padugayan pa. Amo na yung akong point. Of course, kung wala pa yan na test, kaya tungod na ang capacity sa atong testing center, labi na sa Silay, kag diri sa Corazon Locsin, siyempre may limitasyon ina. Still, wala talaga may mahimo. Pero ang ako na niya is, nabalaan na ang result, why not i-email na dahil sa barangay kasi natungdan ng mga tao. Nabatian si former City Councilor Cesar Distrito. Yari naman kaaksyon na ang aksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amoning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
tunog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagdahil na ipalaknan. Soltero na dakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Kabankalan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May action na Fred, dakop ini isa ka soltero sa buy-bust operation dira sa may sitio Malasbalas, Barangay Urong, Kabankalan City, Negros sa Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Francis Gerald Kaingkoy, 30 anyos, wala sang trabaho kag pumuloy man sa nasambit nga lugar. Nakuha siya poder action na Fred ang 1.5 grams diri ginapatihan siya bo, may market value ini nga 10,000 pesos. Mga drug paraphernalias plus ang 1,061 pesos nga ginapatihan binta ini action na Fred. Nalakip man sa pagkuha diri sa iya poder ang isa ka cellular phone kag ang isa ka 100 pesos nga gingamit sa buy-bust money sang kapulisan. Ang nasambit nga suspitsado karon yara na preso na kag mga tubang sang kaso sa idalom sang Republic Act 9165 o kon paghupot sang illegal nga droga. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doktor. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga na? Aksyon din. Aksyon na Fred, naglambot naman sa 13,600 pesos na balor sa ginasuspetsan Shabu. Nakuha naman sa isa ka persona matapos ang buy-bust operation nga ginpatigan sa police station number 2 sa Purok Tangige, Barangay 1, Siyudad sa Bacolod. Ang arestadong ginkilala kay Nicole Fang, ginakabig ini siya nga street level individual, 25 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha siya posisyon ang 5 ka heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu, 2 ka medium heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan Shabu, kag mayara pa sang empty plastic sachet. So, ginakabig ini siya Fred nga street level target man sang amo nga police station. Si Fang ang yara karon sa kustodiya sang police station number 2. Sa sini nga panahon, importante ang ikayong lawas. Agud malikawan ang mga balatian, dapat balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
Radyo. Salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Badayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon John Diaz kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,